Manila Broadcasting Company. Sa balita, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Pakig-alyansa kay Congressman Greg Gasataya. Numero sa Bacolod noon nga nagpabakuna nagsaka sining semana. Sa mga balita national, PDP laban, kumpiyansa nga hindi mag-withdraw si Senator Bongo sa pagpapili sa pagka-presidente. Mas mataas nga honoraria sa mga mag-service eleksyon ginaduso sang DepEd. Sa balita international, South Africa, ginpakamalaot ng Britain bangod nagpatuman sa travel ban kasunod sa pagkadiskubre sa bagong variant sa COVID-19. Sa balita sa sports, anay broadcaster nga si Ed Picson gin-elect bilang presidente sa Association of Boxing Alliance. Sa balita entertainment, Dwayne Johnson ginhatag ang iya salakyan sa isa ka fan. Samtang sa balita espesyal, mga interesting facts angot sa utok, psychology kag iban pa. Maayong aga Bacolod, mga aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Nobyembre 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shear line na nag-apekto karon sa eastern section sa northern kag central Luzon, samtang ang intertropical convergence zone ang nag-apekto naman sa Palawan kag Mindanao. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalungon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms kag easterlies. Ang adlaw nabutla kay na alas 5:44 sang aga, magatunod naman alas 5:19 karon sa hapon. Samtang ang temperatura matyagan sa 25 degrees Celsius tutob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Linibo na. Good morning again mga ka-aksyon and welcome na diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Sabado. Happy weekend everyone. November 27, dutay na lang inadlaw ma-Disyembre kita, no? Apat na lang kadlaw, Disyembre na kita, bulan na sang Pasko. Okay. Sa kay Matilde Cornelio Dra, good morning. Kay Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning again sa imo, madam. Kag kay Ems Aboso, o kagawad, may agad dira sa imo. Kag kay Mary Joy Camero, dira naman sa may Hong Kong, no? Kag share aday mga ka-aksyon sa aton nga FB Live para man sa iba naton nga mga ka-aksyon, no? Sa mga taga EFC Fans Club, good morning gid sa inyo tanan, no? Sa may talisay dira sa Silay sa aton nga mga naga-monitor, may aga man sa inyo. Dira sa may St. Vincent's Village. Good morning sa inyo, no? Kag happy birthday gali sa akon na amigo man si Tunet Torres. Karon nga adlaw naga-birth sa ulo siya kadlawan, no? Good morning sa imo and happy birthday amigo Tunet, no? Torres. Ay Rose Wenner, good morning sa imo dira sa Germany. Long time no hear from you, ha, Rose. May aga dira sa imo sa Germany. Rochelle Evangelista, good morning man. Hector Colado, kag kay Remia Garcia, dira sa may barangay Pahanukoy, good morning. Miss Jinky de Alagdon, sige, good morning ko naman, aling kay Ems Aboso sa iyang beautiful monster. Ay, grabe. Grabe yung katawag yan sa kay Aksyon Eden ba? Beautiful monster. Monster pero beautiful. Beautiful pero monster. Kay Jory Nepomuceno, thank you man. Kag sa tanan dira lang nga naga-send sang stars. Salamat gid sa inyo pag-send sang stars diri sa Aksyon Radio Bacolod, no? Tipuno nato nina kag kun ano nga mga project
mga outreach project ang aton sina nga mabutangan ano. Salamat liwat nga Miss Jinky for sending another 100 stars. Sa kay classmate ko Edwin Escopel dira sa Cabuyao, Laguna. Mayong aga man sa imo. Sige mga ka-aksyon, standby kita sa aton nga mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey. Kag sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagdesisyon na ang Grupo Progreso nga unta to na ila pagpakig-alyansa kag suporta kay Lone District Congressman Greg Gasataya. Sa press conference nga patigan sang GP kahapon sang hapon nga ginapamunuan mismo ni Mayor Bing Leonardia, ini nga desisyon ang resulta sang suno sa ila, hindi pagtuman ni Gasataya sa iya ginpromesa nga neutrality. Suno kay Leonardia, hindi lamang iya mag-opdanan nga mga kandidato ang nagka-confuse sa ginahimo sang congressman, kundi kalakip man ang ilang mga supporters sa ground. Dugang pa ni Leonardia, wala na sila sang salig kay Gasataya gani mas labing maayo, nga ini sila ang maghimo na sang nagakaigo nga desisyon. Gintawag naman ni Mayor Bing Leonardia nga isa ka political deception ang ginhimo ni Congressman Greg Gasataya kung nga nagdesisyon ng Grupo Progreso nga magbulag sa ila alyansa kag suporta sa kandidatura sang kongresista. Sunod kay Leonardia, ila na nakitaan ang matuon nga kolor ni Gasataya paagi man sa consistent nga mga report kag reklamo nga ila nabaton gikan sa ground forces sang Grupo Progreso. Isa sa mga basihan nga gintumod sa alkalde among mga billboards kag tarpaulin nga nagalapta sa tagsa ka mga barangay. Bangod sini nga development, bukas sa karon ang Grupo Progreso sa pagbaton sang sinuman nga kandidato sa pagkakongresista nga ila pagasuportahan sa palabuton nga eleksyon. Ginpasiguro man ni Mayor Bing Leonardia nga hindi maapektuhan ang implementasyon sa mga proyekto sa siyudad sang Bacolod sa piyak sang ginhimo nga desisyon sang Grupo Progreso batok kay Congressman Greg Gasataya. Sunod kay Leonardia, bisan pa man ang natalana nga pagpatukod sang Bacolod General Hospital, ang madugay na nga nangin kabahin sang prioridad kag programa sang Grupo Progreso. Dugang pa sang alkalde, lubos man ang pagbuli ang ginahimo sang siyudad labi na sa pagpangita sang lote nga patindugan sa mga proyekto. Sa piyak nga bahin, din klaro man sini nga ginarespeto niya ang personal nga relasyon sa pila ka mga miyembro sang Grupo Progreso kay Gasataya, apang lain naman nga sitwasyon kon arena sang politika ang pagahambalan. Sa iban pa nga balita lokal, ginkalipay naman ni EOC Executive Director M. Ang ang pagtaas sa numero sa mga Bacolod noon nga nagpabakuna sa itong Webes nga adlaw sa diin, naglabot sa kapin 7-8 ka mga individual ang ilang na record. Suno kay ang ini nga development ang resulta man sang ilagin pasanyo nga kampanya kag patuman nga estratehiya. Dugang pa ni ang base sa ilang record sa EOC, mayoriya sa mga nagpabakuna ang nag-avail sang first dose. Nagapati man ini nga ang ginhimo nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte angod sa pag-obligar sa mga empleyado sa gobyerno kag pribado nga sektor nga wala pa mabakunahan sa pag-submit sang ilang negatibo nga RT-PCR test sa tion nga mag-report sa trabaho kag personal man nga mag-abaga sang kagastuhanan ang isa sang nangin rason sang sining nga sitwasyon. Si EOC Executive Director M. Ang. Samtang ginapaabot naman ni M. Ang madugangan ang kadamuon sa mga vaccinators para sa siyudad sa Bacolod sa patigayunon ng National Vaccination Drive sa Nobyembre 29 tungtong Disyembre 1.
Ini ang ginalauman ni Ang kasunod sa ipatigan nga meeting sa itong Huwebes ang gabi sang National IATF sa dintanan nga mga departamento sang gobyerno nasyonal ang natalana nga magabulig sa among aktibidad. Duga pa ni Ang sa piyak nga plastadong sa karon ang ila kabilugan nga preparasyon mas maayo kung mayara pagid sang dugang nga mga vaccinators nga makabulig para sa mas madasig nga pagtrabaho. Base sa plano sa syudad, 27 ka mga res bakuna centers sa mga barangay ang natalana ang iga-utilize sa syudad. 7 ka mga mega vaccination centers sa mga malls kag 5 pa ka mga vaxi bus. Sa katapusan nga balita lokal, preparado na ang tanan nga local government units sa patigayon nga National Vaccination Day sa mabot nga Nobyembre 29 tutub Disyembre 1 apan sunod kay Lacson o kon kay Governor Eugenio Jose Lacson kung mahimo hindi na pagulato na National Vaccination Day agud maningwa ang mga LGUs nga damo sila residente mabakunahan. Sunod kay Lacson sa nagaligan nga 5 ka adlaw, madamo sa mga LGU sa mayara pag-increase ang vaccinated sa isa ka adlaw kag nagabulig diri ang pagpahulam sa probinsya sang siyam ka mga vaccination teams. Liwat naman gin panugyan sang gobernador nga magpabakuna agud mas madasig nga malambot ang herd immunity nga target sang probinsya. PDP laban, kumpiyansa nga hindi mag-withdraw si Senator Bongo sa pagpapili sa pagka-presidente. Samtang mas mataas nga honoraria sa mga mag-service eleksyon, ginaduso sang DepEd. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon. Sakay Jeril Gadudo dira may aga kag Christine Menias Villalobos, Hector Colado watching from EB Magalona, Edward Tajones kag kay Athia Kim Eriman, Enrique Caballo Subaldo, Josephine Trafanco kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala may aga man sa imo madam. Alex Fuentes, good morning man. Good morning. Kay, nakadabasa mo ni si Sol Lama Barnacha, di rin ako. Tuto ka pa? Ha? Tuto balulot para sa imo da? Una sa akon si Sol, tapos si Toto Balolo. Lain sa ako man. Si Sol Toto. Lama Barnacha, sawadika Bacolod, Simoy Pasko na gid. Salamat. yes. Na-miss din ako ng Philippines. Yes. Ay. Toto Balolot, maing agaman sa aton sininga mga action. Louis Alda Sr., good morning. Action boy. Amo man kay Eden. Thank you so much. Erwin Decatoria Gonzalez, good morning. Naga-monitor man. Salamat. Julie Donasco Napaton, good morning. Tamyo niya lang, happy birthday kay Roberto Castellano dira sa may Takuling. Happy birthday to you. Ano yan ni si Abigail? Ambot lang Eh, Donasco man sa mo. Yes. Nakadamo, di gani, may father, pagit gani, Donasco, may ano, Oh, iba nga oh, oh. police nga Donasco man. Damo pa rin. Tigli si... Pero doon wala kagay kabati nga may iba ni Aboso ay. Doon ko kapatid. Bala No? daw ka unique sa apelido niyo bala. Of course. Mga abuso do. Guro may mga abuso man, di ba? Sige, paislan na nila ila apelido. Sa Oriental, may Aboso. Hindi ko ba sinadamo mo sa na abuso. Yung paislan, guro. Actually, wala totoo. Gini may isa gini ka lawyer yung nag-offer sa ako niya nga. Islan. Islan kung pili... Ay, isli ba lang ang pilido mo din? Nang ako lang maano. Libre lang. Do siya guro. Do siya guro ang nalainan. Basta islan niya apelido mo sa apelido niya. Hindi ko na. Mali ano gusto mong apelido. Doon na worried. Doon siya pala sa akin. Ako, wala attorney. Halin sang elementary ko. Wala man ako ginabully. Kay ako gapang bully. Charot. Wala. Kasi anong apelido? Gusto mo na ito ng mga apelido lang ko, mga Smith lang ko. Gusto ko mga... Oo, pwede. Mga Eden Smith. Mga C. Pwede mga rin. Mga C or mga... C, wala lasin letter C, hindi SY ha. C, yes. CY. C lang gidya. C lang gidya. Pabulay ako gaya para Eden C. Kuan lang. Para kung pinahan ka pala sa elementary, I will not do this again. Sulat mo na yung pangalan mo. Eden C. Will no. Sapos lang yan. Teka, rin kabi kong ba islang apelido mo nung gusto mo apelido? C gani. C gali. Check. As in letter C lang gidya. Eden Smith. Eden Smith. Social. Social, no? Doka America. Doka Black American. Kuan daw sa pornography bala sa Amerika. Ano na mo yaman? Do porno star ka bala Eden Smith. Ay, ayok. Kalain, boy. Gracia Hareta, good morning, man. Kay Homa Lomina, of course, may agaman. Kay JR Pabalinas, Panagiton. Good morning. Naga-monitor lang sila dira sa may Banwas, ang Pontevedra. Salamat. Sa akong mga classmates sa bago, may agadira sa inyo. Teresa Linakayaw, Virgil Ligaspi Coloso. Good morning, man. Yes, Ma'am Virgin. Kag kay ihada dira may aga. Ihada Kashmir. Kashmir, no? Kashmir. Yes, Kashmir. May aga dira, no? Kag Dumasao to sa kanta. dali na lang daw galibog o palibog na ko ko ano ning aton nga pwede nga pamasko sa aton nga mga close friends man kay Wow. daw wala idla budget. Grabe, no? Why kay ka palibog kun ano? Kundi magapalibugan mo kundi ka makwa. Tsakto gina. Sa? Tapos may ara na po sa Facebook. Mapabulig kami tani kung sino da may kilala nga. Di kung may kilala ka nga pwede ka bakal duta kag balay. Interesado kami magbakal. Ang problema galing, di kami makuha sa inyong bakal. Na ano.
Isa lang ang problema. Kadamos ang gusto nila baklon, isa lang ang Oo, problema. kung bakal pag sa lakyan. Oo, Kanami man, no? Kay, kung makabuli. very ano sila, ba't silingon doon may pangarap. May din pangarap sa sila. Oh. buhay. Nga mabakal ko tani kuha ng Fortuner bala. Kasi no da makabulig man. Sino na may kilala man. Sino na may kilala man. Babakal Babakal kita ni Fortuner. Kung May isa lang ang problema. basi kung may kilala kamo da nga maka-provide sa amon da sang nugbakal. Hala ka lain. Kung lain ang pinido ko, yung pangalan nga ni, oh. Oo. Doon ka budlay pag hindi. Daw ka dancer man siya. Gani. Naka-dancer sa una, no? Oo. Dr. Luningning. Ay, grabe na. Luningning, no? Gabi, no? Pagbata sa imo, yung ngalanan kasi ang ginikanan mo, luningning. Luningning. Do hayo lang gani, no? Iyaya, true. Amo to ba si, ano yung... Ngalan si niya Hayo ginaya. yun? Ang ngalan niya ginaya. Ngalan niya ginaya. Yan tawag siya, hayo yan na, Ning. Ning, oo. Klaway mo kung lun mo, lun. Hindi ko luningning. Kung diri ka naman yung ngalanan sa Bididik sa Bacolod, diri sa Negro, sabi nga luningning, daw kagamay nga kung ano. Do ka luming, do ka pitit na babae, do ka ano man. Kalain, malingin off mo. Kalain, makay Boy Duran. Aga pa rin siya yung mga lain, hindi na pang ano yung binisalin man. Pitit, gani. Nakagamay. Nakagamay lang sang bibig. Kung luningning lang ngalan mo, no? Nakagamay lang isang bibig. Oo, ito kagamay. Duga, ano pa, duga pula-pula. Naka-lipstick. Katala pa. Kay Ma'am Ana Sinoro, good ko naman bali Ma'am Ana Sinoro. Ba mabatian mo lang di hambal ni Boy Duran, no? Mapakdulan mo gid siya. May lang gani gina ano gina off video. At sige, standby na kita sa aton nga mga balita nasyonal. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Sa detalye na sa ato nagapaguna nga mga balita nasyonal.
Kumpiyansa naman si Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o kung PDP Laban Attorney Melvin Matibag nga hindi mag-withdraw si Senator Bongo sa pagpapili bilang presidente sa 2022 elections. Sunod kay Matibag nang intampad lamang sigo sa ginabatyag sa karong apang wala rin kahulugan nga mag-withdraw ini sang kandidatura. Duwa pa ni Matibag nga ang matuod may pagsapol nga natabo sa Malacanang sa Nobyembre 24 kag masobra sa 50 ka mga gobernador ang naghatag sang suporta sa kandidatura ni Go. Suportahan sang federalismo ng dugong dakilang samahan si Senator Bongo sa pagka-presidente samtang si Davao City Mayor Sara Duterte naman sa pagka-vice-presidente para sa 2022 nga eleksyon. Nagapati si PDSS National Advisor Butch Belhica nga hindi pagtapuso ni Go ang presidential bid nga una nagpahayag nga hindi nagpahayag nga ginatugyan sini sa ginuwang pinal nga desisyon. Sino kay Belhica natural lamang kay Go nga magpagawa sang kaangang nga palayag kag makita man nga hindi siya ambisyoso kag may kapasidad nga dumalahan ang Pilipinas. Ginaduso naman sa Department of Education ng mas mataas nga honoraria para sa mga manunudlo nga mag-serve nga poll workers sa 2022 nga national kag local elections. Ini kasunod sa pagpagawa sa COMELEC ang Resolution number 10727 sa diin nakasad ang honoraria sa mga manunudlo nga mag-serve sa eleksyon. Sa idalom sang resolusyon, makabaton ang chairperson sa election board sang 7,000 pesos, 6,000 pesos para sa mga miyembro sa election board, 5,000 pesos sa DepEd supervisor officials kag 3,000 pesos sa support staff kag medical personnel. Suno kay Education Secretary Leonor Briones, gin-abi-abi sini ang adjusted rates sang COMELEC apang magapagigangot ang ahensya sa posibilidad nga madugangan ang honoraria, allowance kay iban pa nga benepisyo. Ginrekomenda naman sa nganay diplomat sa Duterte administration ang pagpatigayon sa joint patrols ng Pilipinas kag US matapos i-insister sa China nga kakaso ng BRP Sierra Madre sa West Philippine Sea. Ginpahayag ni Anay Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario nga mas ginatutukan sa gobyernong bilateral diplomacy sa China nga ginhalinan agud mabaliwala ang iban nga opsyon agud matutukan ang mga pagpamahog sa China sa teritoryo sa Pilipinas. Sa naibalawan ginagarantiya sa Mutual Defense Treaty sa tunga sa Pilipinas kag Estados Unidos nga pareho maghatag sa military aid ang isa kag isa sa inkaso nga may magpangatake sa mga teritoryo sa Pasipiko. Hindi na mag-usar sa plastic barriers ang pila ka eskulahan nga kabahin sa limitado nga face-to-face classes sa rason nga mahimo lamang ini magresulta sang malain sa baylo nga makabulig. Sunod sa Department of Education, naghatag na sang abiso ang ahensya angot sa pag-usar sang plastic barriers sa mahulot-bulutuan. Sa din ginatumod ang pila ka pagduon sa mga eksperto nga mahimo lamang makaapekto ilabi na sa maayong nga sirkulasyon sang hangin. Sunod kay Education's Undersecretary ni Pomuceno Malaluan, magluwas sa epekto sa maayong nga sirkulasyon sang hangin, posible man nga mangin kontaminado ang manginusar nga barriers. Huwebes nga adlaw sang una nag-anunsyo si Mayor Vico Soto nga kakasuna ang plastic barriers sa eskulahan sa siyudad sang Pasig nga kabahin sa face-to-face classes. Nagahanda na ang Bureau of Immigration sa pagdagsa sa mga biyahero in kaso tugutan na ang pagsulod sa mga dumunuong nga turista sa pungsod. Yan pahayag ni Immigration Spokesperson Dana Sandoval nga hindi anay pwede nga mag-leave ang ilang mga frontline workers karon nga holiday season. Liwat man nga pagagamiton sa ahensyang e-gate nga temporaryo na untat bangod sa pandemya. Madumduman nga ginaprubahan na ang in principle sa Interagency Task Force ang hingyo sa Department of Tourism nga tugutan na ang pagsulod sa pungsod sa mga fully vaccinated nga turista gikan sa mga pungsod nga naipidalom sa green list. Sa katapusan nga bahin sa aton Balita National, si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kag anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang statistically tied o halos patas para sa top spot sa pagka-presidente base man sa pinakauling survey sang RP Mission and Development Foundation Incorporated. Ang RPMD fieldwork ang ipatigayon sa Nobyembre 16 to 24 nga may face-to-face interviews sang 10,000 ka mga respondents gikan sa 61,843,730 ka rehistrado nga mabutante. Ang mga respondents ang interview base man sa pamangkot sino ang imo pagabuton sa pagka-presidente kung ang eleksyon paghiwaton karon nga adlaw. Ang undecided nga mga voters ang yara sa 2.56% lamang. Samtang ang RPMD survey nagapakita nga ang kandidatura ni Marcos Jr. na mayara ako nag-angkon karon sang momentum nga nagresulta nga ni siya ang yara sa rank 1
nga may 23.94%. Si Moreno naman yara sa ikaduha nga lugar nga may 21.75%. Kay nagapakita nga duha ka presidential aspirants ang statistically tied base naman sa margin of error nga 2 plus minus nga may 95% nga confidence level. Si Moreno mabaskog nga nagdominar sa NCR nga may 30.18%. Kagin pierde pa si Marcos sa Visayas nga may 19.80%. Batok ini sa 17.87% sa anay senador. Si Marcos nagpanguna naman sa porsyon sang Luzon nga may 28.85% batok sa 22.70% ni Moreno. Ang manggaranon nga anak sang presidente, kung anay presidente, may abanse ini batok kay Moreno sa Mindanao nga may 19.27% batok sa 17.56% sang anay basurero. Si Senador Manny Pacquiao naka-recover sa abanse sa Visayas kag sa Mindanao nga nagsiguro sa ikatatlo nga lugar, samtang ikaapat naman si Vice President Leni Robredo. Si Senator Christopher Bongo nagbutang ayara sa ikalima nga lugar, samtang si Senator Panfilo Ping Lacson sa ikanom nga lugar, kag ikapito naman si Ernie Abella nga may 0.1% sa labing ulihi nga statistical survey. Ang balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon. Donna Navarte Macario, good morning man. Kay Ma'am Ana Sinoro, may aga liwat ma'am. Kay Donald Cabasa, good morning. Action Boy and Idol Eden. Thank you so much, Sir Donald. Randy Artiaga Santisas, may aga man. Kag kay Dina Decrepito, good morning Action Boy and Action Eden. Greet niya lang kung nunduan niya kahinablos. Glengy Galiarde, kag Rhea Harkio. Amo na magbasa, Ma'am Harkio. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday dira kay Glengy Galiarde kag kay Rhea Harkeo. Salamat sa pagpamati. Kay June ano ni man? Kay hindi man siguro sulit, no? Kay June Zoldik. Maing aga, good morning man. Salamat. Sa aton sini mga ka-aksyon, please bala i-share niyo dang aton sini nga Facebook Live para kadamo sang matanaw. Kag kung damo ang matanaw, damo pwede maka-send stars kag pwede ta na pamaskwa mag-abot ang December 25. Ay, hindi na pagulton ngaling December 25
Pwede man December 24. Hindi ko anay. Day before. Hindi ko anay. Ito na si Pamasko pag-abot sa Korsima. Ay, lakalayo. Kalayo ba? Kalayo. Hindi pwede ka maano dayon. Ma-turn into monetary dayon. Share dan, Balita, Decrepito. Thank you so much. Sa iban pa da, please. I-share nyo man ang aton sining nga Facebook Live. Kag hindi lang ang amuni nga Facebook Live. Ang tanan nga programa sa Aksyon Radio Bacolod kay magbubunga rin ang inyong pagsisikap. Wow! Yes. Kay may ara kami daan mga kwan. Basi gulpi lang, mambal si Action Boy. Nga, ang damo-damo da share sang Facebook Live sa Action Radio. May tagain na isa ka pasong tagaan. kape. Oh, nan. Pwede, maglakad ka sa dalan, kakita ka na dahil sa ginhatag na. Isa ka pasong nga kape. Oo Di ka na mangita. Gaya doon sa dito, isa ka... tao niya, nga libre. Isa ka karton nga kuan, di pa dali na si kuan, isa ka karton nga. Cotton buds. Cotton buds. Grabe ba, no? Ibaligya. I-repack ya. Para sa migo. Kung di na ka negosyo pa sa. Para sa migo, kabla. Galibog ulo. Sabong kay... Yan, nung kuno mix man. Yung kung how... Hindi may 40 ko din niya ka-karton niya nga fresh milk. Kung di ko din maligya man. Ano? Fresh milk. Ay, wow. Sir, din, pwede mo ginabala mapaligo. Yan din ko ni ibaligya. Pwede ka paligo. Bali daw ginbayad na siya. Oo. Kandi nga mo na yung ibayad siya. Di kay, basta may istorya na amo na siya ang ginbayad siya. Ano siya gali? Dakilang... Ang na-problema ya kung paano ito ibligya. Lingko makita ni kung mga powdered milk na sakit daw po sa boss. Kaya dumalang ala, pila lang na daan, expiration. Expiration niya guro mga, dasan ni ano pa na ya, sige na sa mga cold na siya nga mga lugar, oo. Dasan ang expiration niya pa man 2022 pa man. Pero tiki sagal kung super init. Kung init na siya. Kapila ko nakatalaw bakal na. Katila ko na bakal da sa dako nga mall sa reclamation area. Dako nga. Nga pag abot ko sa balay. Low ay na. Oo, face lang ko gidya Aslom na. Kay guro sa kuan bala sa ilang handling bala nga nang nainit amo na hindi ko gid malikawan mo. Kapisan si mo pailis ba no? Di kay nang bakal ka naman bala tiging bitbit ko na lang Kay siling go panos nyat island sir. Ay na bongga. Di may lang wala pa sila damo nga rekubiko. Wala mo rekubiko sa. Nya sige sir island tayo bala ko sa handling ina ko isa mga nainit amo na bala. Kabalo man sila mo na. Tiyang ligo kung libog ulo ya okay 40 ka kuan ya ka karton ha. Sir Ari ko di bala. Mabakal? Wala na ka karton. Mabakal ka? Hindi i-advertise ta. Kaya para may mabakal. Bisan isa lang ka karton da, kaya ang tanita niyo ibaligya ta. Sige, standby sa aton nga mga dugang nga balita. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing kakuha sa commanding radio station share. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Sa detalye sa Balita International, giin pagkamalaot sang South African Britain matapos nagpatungan sang travel ban sa anong ka South African countries, pila lang ka oras matapos na diskubrihan ng bagong nga COVID-19 variant gikan sa South Africa. Sa pahayag sa Britain, hindi na makasulod sa ila lugar ang mga pasahero gikan sa Namibia, Lesotho, Eswatini, Zimbabwe kag Botswana umpisa Biyernes. Sa pahayag naman sa Foreign Ministry, ginarespeto sa South Africa ang precautionary measures nga ginhimo agad protektahan ang ilang mga pumuluyo, apa ang gilayon nga pagpatungan sa travel ban ang gindali sa pihak nga wala pasang panugyan ang World Health Organization. Samtang nagpagawa naman ang Department of Trade and Industries ang listahan sang bagong suggested retail prices sa mga Noche Buena products para maibuluhan sa mga konsumidor. Sa pahayag sa DTI, lakip sa SRP guide ang presyo sang hamon, keso, dibola, cheese, sandwich spread, mayonnaise, pasta, spaghetti noodles, elbow kag salad macaroni, spaghetti sauce, tomato sauce kag all-purpose cream. Giparungkyan man sa ahensya sa mga konsumidor nga maghimo sang shopping list ka magtan-aw sa Noche Buena SRP bulletin antes magkadto sa mga supermarkets. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 49 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 81 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 47 centimos.
Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginregaluhan ni Hollywood actor Dwayne "The Rock" Johnson ang isa sinika fans ang iya personal nga salakyan. Sa Instagram post ni Johnson, iya ginhatag iya salakyan sa Navy veteran nga si Oscar Rodriguez, nga isa man ka personal trainer kag nagahatag sa bulig kag suporta sa mga kababainhan nga biktima sang domestic violence. Sa pahay ni Johnson, gin-imbitar sining iya mga fans sa special theater screening sa iya pelikula nga Red Notice, kag luyag niya nga maghatag sa isa ka dako nga regalo kag ini among iya nga salakyan. Pili naman bilang masunod nga presidente sa Association of Boxing Alliance in the Philippines ang anay broadcaster si Ed Picson. Ini siya naggulo sa presidente karon nga si Ricky Vargas. Si Picson nga executive director sang ABAP ang inpili sa ginatagan nga regular elections pagi sa online sa tong Huwebes. Mismo si Vargas ang nag-nominate kay Picson nga magabulos sa iya. Sa pahag ni Vargas, si Picson ang most qualified kag deserving sa posisyon nga nagapati ni nga dalo ng ABAP sa masunod nga level. Madumduman sa idalong sa pagpamuno ni Vargas, 3 ka Filipino boxers ang nakapauli sang medalya sa ginatagan nga Tokyo Olympics. Si Nessie Pitesio kag Carlo Paalam nga nakapauli sa silver medals, samtang bronze medal naman kay Yumir Marshall. Balita Espesyal! Happy weekend sa aton sini nga mga ka-aksyon. Yes, enjoy your weekend, enjoy your holiday. Enjoy your days with your family and everything. And every all. Yes. Kumpletuhon mo ginatanan di dyan para... everything, everyone, every all, every netizens, everyone. Everybody. Good morning, dila na action boy kay sino nga ni-greet ko man? Kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas dila sa Hima Mylan Police Station. Sino nga ditong menga. Sino nga may birthday to? Si Bermudez? Yes! Kay Major Janic Bermudez. Dira sa may Banwasang Manapla. Yes. Happy birthday! Ano to? Happy birthday to you! Happy birthday, Captain Janic Bermudez. Good morning, Mandrasa kay Migota Bampong Rivera. No? Good morning. Kung sa tiyo, ni Tess bala Rivera Murayama. Kay na-meet ni sa namon, Aksyon Dorel, to sa pag-birthday bala ni Tess. Perfect. Bampong Rivera, dira sa may Riverwalk. Ang inyong ano kanina yung subdivision? Golden River. Golden. Amo na sila sa Ilaya to River Walk lang yan. Amo yung Golden. Golden River. Yeah. Sino nga siling ko mo nang slapit sa Golden River. Hindi, ari kami, sabi, galing River Walk. Lain gali sa inyo, gali Golden River. Basta river lang duman ko eh. Oo. Gold yung river sa amo. Si Ilaya galakat lang to yung river. Inyo Golden. Gold ang river. Good morning, dira sa inyo. Sa river, mga Kay Chona Trinilla, ha? Puro river, no? Riverside, Riverwalk, Golden River, ano pa Bago River. Ganino, kada mo, no? Masulog River. Siyempre lang naman, kung islan ta pangalan sa river, ano gusto mo? Ano man? Nga islan ta na iyahaw? Kung lang gani! Basi kung islan mo nga lang sa river, hindi na sa Crown River. Islan ta gani yung pangalan sa river. Pero daya sa Bago River gani ang sa Bago gid sa Bantayan Park bala. Kakadto ka lately sa Bantayan Park? Yes, so shining shade. Tsakto na kakadto to gali pag birthday ni Kwan ni Teacher Romela. Gabi pagid siya. Gabi, ho. Super pamaypa. May aircon. Kanami na daa. Ginatamyaw gali ni Jocelyn Song Comedia mapaisa sa San Diego, California. Tamyawon mo kita Jocelyn mapaisa mo, otherwise wala karong Pasko karon sa ila, Disyembre bla. Donna Robles Protagalidad, Laarni Robles de Guzman kag Maribel Robles Turner. Merry Christmas lang kuno hambal ni Jocelyn Song Comedia. Yes, Merry Christmas to you. Happy New Year. Okay. Leo ko da Gcash 09. Si Suzette Diaresco, anong sugpo niya da? Pandongan. From Iroreco. Sa kay Melchor Maroca Rumbines, happy birthday lang sa amigo niya nga si Police Captain Jake.
Amo to sa no? Sir Janic Bermudez, happy birthday. Kay si Dudes bala. Ano gali? May ara da sa padala si mo la. Wala sa imo yung padala. Pangitaon ko anay hadod sa kay kagawad Monico Prudente kag may Ma'am Mercy dira sa may nanunga sa Hinigaran. Thank you so much sa pagpapati always and forever. Kay Neji Destua, Mirasol Gonzales, kay Susan Lariosa, Lizel Abara sang St. Vincent Barangay Alihis. Good morning dira sa inyo. Sa family Dilar dira kay Tita Edith, Winmore, sa niko nang siguraduha nga daan blood sa imo ko na. Glory May, good morning man kay Daniela. Kag sa anak niya nga si Wendell Dilar sang Punta Taytay. Good morning dira sa inyo. Good morning. Isa nga daan ang gina-text ni sa ako ni Dudes, basibla kung hindi ko sure blaw. Kung sakto ang ako nga pagbasa. Sure ko sa iya gin-text, hindi ko sure ang pagbasa ko. Okay. Admittedly. Yes. Sige, good morning dira sa inyo. Okay. Diretasyon boya, sa atin sini nga balita special, mga facts niya about sa utok, about sa psychology and how everything works. Okay? Ang Action Boy, ang easy access to information kuno can make it harder to remember gali. Na example via borderline nga invisible nga mga internet. Kung baga bala, di ba? Sa third world country, third world na tamo, may mga internet na, may mga na, tikis aga salig na lang wala tamaan kasalig sa internet. Siyempre, kung may research ang student, mambaldan nga, amo na ga-research lang bala, ga-answer, ga-copy-paste na lang kung baga. Tapos kung pamangkoton sang maestra, ano to ganing definition sa amo, nabudlayan ka na. Kaya nag-copy-paste ka lang, no? Copy-paste ka na lang. Sa unaya sang libro ya imo. Mabasa ka gidya. Effort ka gidya, mapa-library ka. Labi na eskwelahan, yung kung wala library, kadto ka sa public library. Correct. Dito pangitaon. Ang sigurado ko may pila subong ka mga percent sa kabataan, hindi ka balo mangita. Paano mangita libro sa library? Kay may... Di ba may ara ni Action Boy nga, no? Daw, ano pa na ganin? Daw... lipat ko basta may code na siya, no? For example, may... Kuan kita tapos ang pagpangita bala nga hapos mo makita. Hapos mo makita. Ang lipatos na sang kuan mo sang pag-ano sa mga libro, no? Kung ano na tawag. Sinatan natunan man anamon kay chimpo man tunamon mo lain naman sa yes. Ako sa unaya kutoy ko sang library ha. Gaano ka to? Ato ko tuyo gas research ko daga bas. Hindi kay palabasa ko mo. Balo ka sang high school ako hasta mag-college. Palabasa ko mo. Yeah. Bisa na nga ako, hindi ko kadto sa library para mag-research. Talagsa lang, pero ang ako hindi kadto mabasa lang kuya. Basa lang dito nga mabasa. Ginabasa mo? Depende ko na no ang interest ko usually daw mga munabla daw mga events, mga history. Nga muna. That's why ang isa daw magkutom ko sa mga history daw may mga balaan mo kuno mo. Pwede ka gali mag-historian. Historist. Historicist. Pero pwede lang kung mga history. Or ano ka lang do ka pinasosyal nga marites. Marites. Subong yung marites na sa una historian. Sakto man. Kaya marites subong ka balo mo sa nagliligad ang liga din ang abana namin to. Historian mo sabi yung tawag subong marites. Si marites na. Tapos pagka si Marisol. Si Marisol ano kanina? Sol. Si Mari nga taga Sol. Oo. Si Marifea. Mariferampera. Oo, amo na siya. Sa ulo mo, no? Mataratod sa akon nga, no? Sa babae ilan Marisa. Marisa pa. Marisa. Yes. Ang next Action Boy, ang aton galing nga memories, naga-start samtang ara pa lang kita sa Taguangkan. Galing kita wala ikaw madumduman, ha? Ay, sa una, gano'n ko piti-piti. Ara ko sa tiyan ni mama, ay. Pero wala pa yung guro, nakasugata tao nga, nakadumdum. Kung ano siya sa sulod. Huwag ka kadumdum nga sa arakas tiyan ni mama, maglangoy-langoy ka. Langoy-langoy ka sa iya, nga liquid, kaya tubig. Grabe, no? Or araw ka sa tiyan, di ba, malila, kung gakaon, ang isa ka babaeng gabusong, dubli na kay may ara tao sa sulod mo. Di ba, siya pag, ay, may tinapay. Ay, may karnin sa piyan. Puk nito. Ngari, may beer. May beer, di ba? Gabuso, may beer. Amo na gani, wala ang gabuso, wala ginapin ng beer. Kaya basi mahubog ang bata. Uno kag do, gabanda-banda. Wala tingala, gano'n sa sulod. Ano naman.
Ang ganda mo at saka yung hikaw mo. Perfect. Thank you so much, Cheers Vergara Sancho. Glossary ko, no? Hambalin na ng Lisa Pedero. Ang glossary actually, aran niya sa libro. Aran sa libro, ya. Hindi ba glossary daw mo na sang dami mga words bala? May mga words na siyang... na may meaning sa libro ng ara sa likod. Oo, sa likod. Ang glossary. Ang pagkuhan ka dyan, namin natin, ang pag-arrange bala sang libro, nga pag nagpangita ka sang libro, nga muna, ang librarian, kabalo na siya. Yes, oo. Grabe na sila, no? Natunan man sa ulo nila. Kaya tama na nila, may aran na sila nga do-code na siya actually, no? Oo, do-code. Sa library. Next action boy, ang aton galing nga brain. Si Nelson Patinyo, rok balon kay teacher na eh. Sige be, pakomenta na siya. Ano na sa kuan ng system? May system actually nga word system. Ang tawag sa pagpangita sa mga basta pangita sa libro bla. Oo. Ang next naton action boy, ang brain gali nato nagausas sang 20% sang aton sini nga total oxygen kag energy. 20% sa oxygen ang brain naton gagausar. Yes, oo. Ang iba niya 80% daw. Ha? 80% ng Puro oxygen. Puro hangin doon. Kalain, no? Mata, depende na, nalugo na sila go. Ang gausar na yan sa mga tag-ikot, 20% lang ang brain ang gausar niya sa nga oxygen. Ang iba niya 80%, amo sila mga hanginon. Gani. Ginago na sila gani. Pag tikal, gani mo 20% lang dapat sa oxygen gamiton sa brain. Natamaan kay mo yan, naghanginon kay mo ya. Halin siguro sa nila, sa ila, sining nga ni gani, nga birhang, pertika kung sugang hangin. Pero tapos notice mo, action boy, kung magpanguyab ang tawo, hindi siling natuyo, gidya. Stereotype na mo natuyo, gali kay kulang ang oxygen level sa aton nga brain. That's why nga gapanguyab kita. Yan. Ang bali Gilbert Kayaw, ako lang oxygen ka panguyab kita. Akong kulang oxygen ka panguyab ka? Ha? Akong kulang oxygen ka panguyab ka? Okay, amo na siya gali. Yes, kulang brain oxygen level ang imong brain ko nagapanguyab. Ang bali Gilbert Kayaw, index card. Lain ba ginang index card? Ara man na sa likod ang index card, ibutaw mo na ako naghulam. I think hindi na, I don't know kung nasala ko. Ina yung Dewey Decimal System. Hindi na mo. Hindi ko kabalo. I-search sabing Dewey Decimal System na siya. D-E-W-E-Y. Dewey. Decimal System. Dewey Decimal System. Tanabi ko na anong buto lang. Hindi ko sigurado eh. I'm sure. Colloquially, the Dewey Decimal System is a proprietary library classification. Love your action, boy. Yes, proprietary library classification system which allows new books to be added to a library in their proper location based on subject. Correct. Correct. It was first published in the United States by Melville Dewey in 1876. Pinta, magbasa ba? Nadumduman ko pamanggali kay actually stock knowledge ko na sang arap ako sa taguangkan sa Asa! Grabe ba? Asa si mama mo guro, librarian. Para kabalo. Okay. Ano ganito? Balikon tato ba lang kuhan? Atong kung manguyab ka, anong butsilingon? Low oxygen level ang imo brain. Abi ko kumanguyab kang tuyo ka. Amo na gani yatin na stereotype tana mo. Pero kulang lang na sang oxygen level, action boy. So kulang ka lisang oxygen. So anong nami isinada para hindi ka do ka nami mag isa panguyab do ginatuyo ka na yaw. Syempre na amo pag in action boy mo kung anong gusto mo paminsaron, ga-apply na sa lawas mo. Mambal ka nga tuyo ko, tido signal ba lang brain mo nga sige, tuyo ka, do ginaano bala? Ginaano na ganito tawagin na sinasabuhay. Mambal ka nga tuyo ka, tulog ka doon na tuyo ko to daw mo na bala. Actually ang brain mo ang brain action boy. Ang brain gid nang ginahalinan gyud sang tanan. Ang iba na yan sa lang mga ginakuan ka blagi na ang daw magic na magic. Lang daw makita ka na sing mo na matulog. Ano na yan? Ano na gani pang ano yan, tawag na? Hindi ko malong naman. Hindi laga. Yan mo naman. Oo. Tingala, ginatistingan ko mo na action boy. Pero kung sa salida, wala nga doon kahinay ha.
Pero kung ako nagamamo. Hypnotize! Hypnotize ka! Ang balita to, puti. Hypnotize sila. Pero may araw na, di ba, Aksyon Boy, kaya may kilala ko sang una, ano na siya, doon mga pila na to si Ma'am Chari, mga 60 plus. Ginamo na siya Aksyon Boy, yung pasulod sa salakyan, tapos ginasigi siya hypnotize. Yung panghatag, yung tanan niyang kuhan, yung jewelry, tapos ginpapanaog lang siya, tapos uli na siya nga, ano ko to yaman? Actually, wala siya hypnotize, yung budol. Hypnotize gani. Grabe ilang ang mga ano, no? Yung budol-budol. Paano na maano nila man? No, Anyways. Hindi kayo may aran na sa kung isa mo yung nagtulukon mong tao. Damihan mo na siya ng effect mo. Grabe nga mga powerness nila. Kasi nga, mga bilidada na yung mga tao. Kapag pa nang sagad sa budol-budol. Oo. Budol-budol, no? It's not budol. Lan man ang budol eh. Budol-budol. Ang budol ya. Butakan mo gid ela kay kung wala karon ikaw na iya budo-budo. Budo-budo, ikaw na karon. Budot-budot kanya. Budo-budo. Galakat laga umpo ka. Budo-budo. Una sa unang balay. Tambok, galakat ga umpok nila. Galakat ga umpo kala no. Mga ano sa una, mga pangbuli sa una. Ang next nato na action brain para ni ang mga Action Boy. 5 minutes gali without oxygen ang brain ko no can cause 5 minutes without oxygen can cause brain damage. That's why ang iban, di ba, kita niyo sa mga hospital. Siyempre may mga oxygen kita, gahambal sila nga, muna lang nang gapabuloy, sige ginhawa. Kaya without that oxygen, apektado ang brain, nga kabala naman kita ang brain, ang sa tanan natin, diri nga mga kalawasan and everything. So kung may brain damage ka na, ningala mo na si Brenda eh. Kalain. The artista, man ato siya pala subuso sa PBB house. Si brain damage. Amo na iya pangalan. Ang next Action Boy, it generates 12 to 15 watts of electricity. Gali. 12 to 15. That's enough to power a low wattage light bulb. Ang brain? Kita, ambot kong katanaw kasang mga pasayod na bala. Nga, ang salakyan, di ba, so, tapos may connector, ginatapik nila diri, tapos muamo na dayo, no, kaya mapasiga nila salakyan, which is not true man ya. Though, ano lang na iya mo sa pasayod. Pero tuod, ginayagali nga, may ga-generate ang brain naton sang electricity. That's why nga sa mga ideas, ganito, ang may bulb, di ba, no? Hindi na nahalin, galiguro. Okay. Ang idea, kami mga mayong idea, ganito, bulb. Gama na. Ting na. Perfect. Wala na pag ting, pag amoy na nagkurap-kurap lang. Alakla. Siniko. Siniko. Ay, wala ka bayad. Nangyayay guro nga utok din sa siniko. Nga kumukuti-kutita. Low voltage. Katalaka. Nga guro yung utok guro sa siniko ay. Ha? Ang imutok guro sa siniko ay. Nga ho. Ya kayo mag-idea kang idea. Daw ga kurap-kurap siya. Ga-karap-karap siya. Kalain. Ga-karap-karap. Ang next Action Boy, patalas na lang. Ang memory ko no Action Boy is prioritized by emotions. Yes. So, Action Boy. Bisan pinakasubo mo pa na deepest, darkest times ni mo, sigurado, amo ginay mo madumduman, kay affiliated siya sa emotions. So, kung ano ang naka-affect sa emotions, amo nang ma-retain sa memory. Yes. May example, duwa, tabi, nagkanto, tas amo nga, duwa ka party yung kantoan, pero na-retain sa emotion mo ya, dito sa piyak nga party, amo na yung ma-elevate si mo, ay, oo, sang ano to na, pero ako namin sa piyak, amo na yung madumduman ko. Depende man sa tao. Depende sa natabo dito ang event. Yes. Nakakuan sa imo nga emotion. Oo. Dito abi daw nalipay ka to. Ang lain to kung dito sa piyak nahuyan ka bla. Kaya mo gitong maritain. Amo gitong maritain si mo. Kaya siyempre amo to sang emotion mong nahuyan ka gid na ano ka gid. Kag siguro would you agree with me nga ang mas ma-retain sang memory mo nga emotions ining mga daw ka man negative lang emotions. Yes. So nahuyan ka. Ang pinakasubo mo, no? Correct. Kasi sa mga happy moments mo, kadamo abi sa happy moments eh. Pero kasubo lang Action Boy, for example, sa mga kabataan bala subong, they take it negatively. Or kulang lang sila abi sa mga mga negative na nga ma-retain nga maka-trigger sila sang suicide. Ay, correct. No, di ba? Sa aton nga mga tigulang na, mambal kita ang inagyan ko to sa una, ginhimo ko to as stepping stone, ginhimo ko to as inspiration to do better. May arabi nga gapadaog sa ilang emotion, gapadaog sa ilang inabatsyag blaw. Amo na nga hindi naton ining mga tawo ni again importante ning natawag naton nga mental health bala. Correct.
Kaya hindi tani paglawg-lawgan ang mga tao balawg isa nga siling mo daw depressed sila daw isa daw ginakwanta pa nga nano kay mo yaman hindi niya. Ininto naman siya ato mala istorya naman ligad. Basi mambal ka nga ininto yaman. Galing wala ka sa iya nga shoe. Wala ka sa iya wala ka sa iya nga sitwasyon. Oh, correct. Try wearing shoes bala. Ipabudlayan ko pa sa iya sitwasyon. Pero ang nami na lang da nga action mo isabat na lang whether ka pati ka or not neutral lang mo sa bata pray ka consult a psychologist storya mong problema mo hindi mo pag i-stop lang hindi sa imo yes kay basta tamaan mo katago maburo na may nadumduman mo sige lang ipagwala ipagwa no kayo na-appropriate pala sige lang anyway ipagwa lang storyahan ta kakaroon yes okay. Sige na, okay na. Dato po tayo mga aga kay Juan Bolgalio. Good morning, man. Maninoy, kay Maninay dira. Kay Doc Matt Mayo and Ma'am Vanessa Mayo. Good morning sa lahat. Maria Lisa Denisa. Good morning, man. Sa Crooper Rescue Team. Happy weekend. Jess Villaflor from Barangay Canlandog. May aga, man. Kay Ma'am Luing Melos. Good morning. Sige, alang-alang na kita sa aton nga panahon, mga kaakson. Yeah. Inyong intamatian ang aton nga mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio!